Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa Negros ang amo ni kadulong sa inyo. Update niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa among website www.digicastnegros.com. Kag sarama kami malantaw sa kay Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwasang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Dugang nga 20 tanan ka mga pulis sa Bacolod nagpositibo sa COVID-19. Bacol ug Negros Occidental nagapabilin sa giyapon sa MGCQ. Lalaki nagsulod sa bangko para mangawat, cellphone ang nakuha kag nadakpan pa sa pulis. Anom ka miyembro sa pamilya naglabog sa dalan matapos mabungguan ay ilang ginasakyan nga multicab kag isa ka truck. Kag sa good vibes, ang pagkahilig sa kape ginsuguran sa negosyo sang sini nga pop-up coffee shop. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, bangko ginsulod sang kawatan, cellphone lang iyang nga nakuha kag nadakpan pa sang pulis. Arestado ang 20 anyos nga si Ronnie Moratas matapos madakpan sa akto sa mga pulis nga yara sa sulod sang BPI sa Rizal Street sa Silay City sa Martes sang kaagahon. Suno kay Police Lieutenant Colonel Robert Petate, hepe sang Silay PNP, ginsulod sang suspect ang bangko paagi sa pag-alsa sa glass door gamit ang steel pipe kag sang makasulod na nag-alarm sa National Office sang bangko. Ang gwardya nga yara sa likod sang bangko sang amo nga oras ang ginpahibalo kag gilayon siya nga nakapangayo sang bulig sa Silay PNP. Ang cellphone lang nga ginapanag-iyahan sang bangko ang nakuha sang suspect. Ginpasakupan o kung ginpasakaan na siya sang kaso nga robbery. Sa number 9, sa Banwasang Kawayan, isa ka amay ang patay samtang nakaluwas naman niya sini minor de edad nga anak sa pagpaniro. Patay ang 42 anyos nga amay nga si Jose Remy Pabores samtang nakaluwas naman sa pagpaniro iya 14 anyos nga anak sang Lunes sa barangay Kamalandaan sa Banwasang Kawayan. Sa investigasyon sa PNP, nagalakat lang si Pabores o pudang iya nga anak sa guwa sang balay sang iya utod sang siya gintiro sa makapila ka beses ang suspect naging kilala kay Joel Ipogon. Nagtingwa magpalagyo ang amay pero naigo sa likod sa makapila ka beses si Pabores nga yaging kamatay. Wala naman masamaran ang minor de edad. Daan nga pagdinumtanaya ginatanaw sang PNP nga motibo sa pagpatay kay Pabores. Ginahibaluman karon sang PNP kung katapos ang Ipugon robbery group ang suspect nga may kaso man sadto nga illegal possession of firearms. Sa Silay City, isa ka truck kag isa ka multicab ang nagbungguanay sa intersection. Anom ka mga miyembro sang pamilya ang nagnilabog sa dalan. Ang detalye sa report ni Romeo Subaldo. Alas 7:30 sang aga, ining eksena sa may crossing sang Bacolod Silay Airport Access Road sa unahan lang sang entrance sang airport. Natumba ang isa ka multicab. Ang mga pasahero sini nga miyembro sa isa ka pamilya nagnilapta sa dalan. Ang isa ka bata nga babae kag isa ka lalaki nagahigda sa nakakas nga bahin sang kilid sang multicab. Sa Center Island, may isa ka iloy kag isa man ka bata nga lalaki. Kag sa tupad lang sa natumbang nga multicab, may isa pagid ka lalaki nga may upod man nga minor de edad. Nagpundo sa tunga sang crossing ang isa ka truck nga amo nakabunggo sa multicab. May mga motorista nga nagpinundo. Ginbuligan nga matago ang mga pagkabutang sa naaksidente nga pamilya. Ginabisuhan ang mga biktima nga hindi anay magbangon kag hulaton ang rescuers. Kira anay magbangon. May tawag na bulansa? May tawag na? Dugay-dugay, nanaog ang driver sa truck, nagpaatag kung ano ang natabo. Ang truck, gikan sa norte pa sur. Ang multicab, halin sa airport, pagwa sa main highway sang sila. Ano tabo? Igo siya magpanya, rin ako diyaw. Nakatabo ka siya rin siya pakadbayaw? Kiri. Tabo na ho? Oo. Ikaw ikot tabo ka muna? O, patabot lang ko diyo. Tapos, nagwan mo siya? Oo. Kulpil lang sa umulot diyaw, dahil sa kadagan niyo. Lagi na ipakudagani kayo may kaki nga naglusot daw.
Kasi lumusot lang sa gulpi ang dasig daga nyo. Mapaminuyan sila kung tani para magkuha sa baboy. Pilalang kaminutos, nag-abot na ang mga pulis. Wala mapungga na pagsabtanay sang driver sang truck kag sang iloy nga pasahero sang multicab. Nag-inabot na pati ang ambulansya sang Silay, ginpang amat-amat karga sa ambulansya ang mga biktima. Ginamat-amat lang sa mga rescuers ang pagkuha sa babae nga minor de edad kay ginabudlayan ini sa paggiho. Hindi ni sakit, ma'am. Kamot ba wala kami nabatyag? Ulo lang kit, ma'am. Ito ka. Sang masiguro nga may support na ang lawas kag liog sang bata, ginkarga na siya sa ambulansya. Ginpangdala sa ospital ang mga biktima. Gindala sa police station ang driver sa truck para mausisa kung ano gid ang natabo. Sunod sa sila'y PNP, wala sa may napatay sa among nga insidente. Mga minor injuries kag mga bali ang naagom sa mga biktima. Sa number 7, Bacolod Congressman Greg Sataya nagsiling nga kinahanglan sa panibagong endorsement gikan sa sanggunian panglungsod sa Bacolod para makagiyo sa Kongreso ang redistricting bill. Ini matapos nga nagpasar sang resolusyon ang sanggunian panglungsod sa Bacolod kahapon para hibaluon gikan kay Gasataya ang status ng hagna nga nagatuyo magtunga sa syudad sa duha ka mga distrito. Ginpahayag ni Gasataya nga pending sa karon ang hagna sa House Committee on Local Government kag kinahanglan sa panibagong resolusyon gikan sa SP nga nagapabor sa pagtunga sa Bacolod. Pero hindi mapatod ni Gasataya kung bala mahingagaw ini pasar bilang kasuguan antes ang eleksyon sa bulan sang Mayo sa barason nga tuig. Ginpahayag naman ni Vice Mayor Elcid Familiaran nga handa naman ang konseyo nga talakayon sa ila session kung luyag sini nga mapasar o kung magpasar sa panibagong resolusyon para sa endorsement sa redistricting bill. Kung matigayon tunga sa duha ka mga distrito ang Bacolod, magakahulugan nga may isa ka mayor, duha ka kongresista, duha ka mga vice mayor kag duha man ka set sa mga councilors ang syudad. May mga requirements na siya na needed. Ang pinaka-important is a resolution coming from the city council that they are in favor of the reapportionment. Mga siyang requirement din. So unless wala siya nga muna, hindi continue ang Committee on Local Government. Sa number 6, mahimo nga madugangan pa ang mga alkalde nga magpabakuna sa Sinovac vaccine. Was nga adlaw, kaupod kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson. Sunod kay Dr. Ernel Tumimbang, ang Provincial Health Officer, si Kabankalan Mayor Pedro Zaico, kag La Casiliana Mayor Romaila Nicor Manggilimutan, ang magapabakuna man. As of press time, ginapatud pa kung magaupod si Mayor Alejandro Mirasol sang Binalbagan. Damlag pa si hinubaan Mayor Ernesto Estrao, hinigaran Mayor Nadi Arceo, kag Manapla Mayor Manuel Escalante, ang nagpatud na nga sila ang magapabakuna. Sunod kay Tumimbang, ang qualified nga mga alkalde, mga senior citizens, kasubong man ang may comorbidity. May 4 ka mga board members ang magapabakuna man. May mga nakalista nga mga department heads. Sila ang maga-substitute. Sunod kay Tumimbang, senior citizens man, ini sila kag mga frontliners. Sunod naman kay Lacson, Sinovac vaccine na ang ibakuna. Sandig sa memorandum sang DOH, ginpa-dispose na ang AstraZeneca kag bisan gani ang gintalana kuntani sa second dose ang ginlakip na sa gindapat. Dugang pa ni Lacson, nagpasalig naman ang gobyerno nasyonal nga magaabot santo sa tion nga kinahanglan ng supply para sa second dose sang AstraZeneca. Samtang as of April 29,
12,835 ka mga medical frontliner ang nabakunahan sa 28,000 nga target. So we see to it nga we address man ang concerns ng atong LCEs mga mayor staff para nga ano man sila ma-protect man sila for COVID infection in doing their function as LCEs. Hindi man sila katinirlan sa opisina, galibot man sila sa constituents yan, most especially right now. Sa number 5, empleyado sa idalom sa Provincial Administrator's Office nagpositibo sa COVID-19. Rason kung nga agi patigayon ang disinfection subong adlaw. Sunod sa gobernador, ginamonitor ang duha ka mga close contacts sini kag igapaidalo man sa swab test. Ginapaabot nga magabalik bukas ang talatapan sa Provincial Administrator's Office sa Lunes nga adlaw. Nagapabilin ang 4-day work week sa probinsya. Gani sirado ang mga talatapan kun Biyernes kay naka-work from home ang mga empleyado. Sunod kay Governor Eugenio Jose Lacson, natala naman magabukas sa Lunes ang Provincial Administrator's Office. Magadepende naman ini sa mga resulta sang swab test sa mga close contacts ang empleyado nga nagpositibo. If it turns out positive, then we will have to contact trace, and find out who they mingled with or who they contacted with. So we don't know up to what extent, or if there are other offices that will be affected. Sa number 4, madamo sa nagpositibo sa COVID-19 sa Bacolod City ang mga nagabusong. Ginpahayag ni Dr. Chris Sorongon sa Bacolod Emergency Operations Center nga sa mga bag-o nga kaso kahapon sa syudad, 15 diri ang mga nagabusong. Ginapaidalom sa swab test ang tanan nga mga nagabusong nga nagakadto sa lying-in clinic sang syudad sa Bacolod City Health Office. Ini ang kabangdanan kung nga natukiban sa Bacolod EOC nga may pagsaka sa mga kaso sang COVID-19 sa mga nagabusong. Gindugang pa ni Sorongon nga 30% sa mga nagpositibo sa syudad ang mga close contacts. Ini bilang resulta sa ginahimo nga contact tracing kag testing sang EOC sa mga nagapositibo. Base sa records ng EOC, may 78 ka mga bag-o nga kaso sa Bacolod kahapon kag may 812 ka mga active cases. Alam mo, if you're pregnant, you're immunocompromised, no? You are easily exposed to COVID, and ang na-notice ang namo sa mga pregnant na nagka-positive, they seldom have symptoms, no? Ang iba sa ila naging asymptomatic lang. Sa number 3, syudad sa Bacolod ug Negros Occidental magapabilin sa idalom sang Modified General Community Quarantine sini nga bulan sang Mayo. Inibase sa deklarasyon ni Presidential Spokesperson Harry Roque kung sa diin ginlakip ang Bacolod ug Negros Occidental sa mga lugar sa pungsod nga magapabilin sa MGCQ sa bulan sang Mayo. Iniapisar sang nagapadayon nga pagsaka sa mga kaso sa COVID-19 sa syudad kag sa probinsya sini nga bulan sang Abril. Pero gindugang ni Roque nga ang local government unit ang mahimo maka-appeal sa National Interagency Task Force sang quarantine status sini. Damlag pa, naghinyo si Governor Eugenio Jose Lacson sa IATF kung mahimo mapaidalom sa General Community Quarantine ang probinsya bangod sa pagsaka sang kaso pero wala ining pahanugutan sa national government. Ginpahayag naman ni Vice Mayor Elcid Familiaran nga wala na sang may mahimo ang syudad sa ginhatag nga quarantine status sang IATF kundi hugton na lamang ang pagpatuman sang precautionary measures sang syudad agud mapungga ang paglaptas sang COVID-19. May good news na for us na na-retain the status that ang aton ekonomiya apektado lagi. Honestly, more than a year na kitang continuing reminders at itong pumuluyo. Because why the choice, no? But to live with COVID. Sa number 2, nagbalik naman sa masobra 300 ang active COVID-19 cases sa syudad ng San Carlos. Sa datos ng Provincial Incident Management Team as of April 28, 5 p.m.,
319 ang active COVID-19 cases sa syudad. Sino kay Governor Eugenio Jose Lacson, local transmission sa gihapon ang kalabanan sa sining nga mga kaso kag madubo lamang ang mga apor kag returning residents. Sino kay Lacson, may clustering sa mga kaso sa syudad kag nagsiling ang LGU nga aktibo ang ilang contact tracing kag swabbing, rason nga nagdamo ang active COVID-19 cases. 1,863 sa among nga datos ang active COVID-19 cases sa Negros Occidental. Nagpanaog nagikan sa masobra sa 2,000 sadto kag suno kay Lacson, sini lamang gin-classify naman sa Department of Health ang Negros Occidental nga low-risk area. Samtang, 93 naman ang na-record nga bag-o nga kaso sa COVID-19 sa Negros Oriental kahapon. Ini ang pinakamataas nga na-record sini nga bulan. Magluwas ang 93 ka bag-o nga kaso, may duhaman kanapatay bangod sa COVID-19 sa Negros Oriental, lakip ng 26 anyos nga call center agent. This week they already said that we're low risk, no? Because of the numbers are going down. Although yesterday, there were more new cases than recoveries, no, by a net of 28. I hope na we will have more recoveries again. Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. May 20 kadugang nga mga pulis ay dalom sa Bacolod City Police Office nga nagpositibo sa COVID-19. Bangod sa pagsaka sang kaso sa COVID-19 sa mga katapos ng Bacolod City Police Office, sila nagpatigayo na sa surveillance testing sa mga personnel, ilabi na sa mga pulis nga na-assign sa napulo ka mga police station sa Bacolod. Sunod kay Police Lieutenant Liberty Injape, PIO sa BCPO. Una hagin pa idalom sa swab test ang mga pulis sa Police Station 1, 2, 3, 4, 5 kag 6. Pati ang mga katapos ng Bacolod City Mobile Force Company. Ang resulta, 20 tanan ka mga pulis ang dugang nga nagpositibo sa COVID-19. 7 ang nagpositibo sa Police Station 6, 7 sa Police Station 3, 5 sa Police Station 5 kag isa sa Police Station 1. Sila ang ginpang-isolate naman kag nagpatigayo na sa contact tracing ang BCPO. Mag-augment ang dugang nga mga personnel ang BCPO sa sining nga mga police station sunod sa kay Injape. Natalaan naman magpaidalom sa swab test ang mga pulis sa Police Station 7, 8, 9 kag 10. 49 ang total active cases karon sa BCPO. Samtang nagsaka man sa 30 ang active cases sa Negros Occidental Police Provincial Office matapos may 6 ka mga nagpositibo kahapon nga mga personnel nga na-assign sa NOCPO headquarters. Gin-disinfect naman subong nga adlaw ang NOCPO kag suno sa PIO nga si Lieutenant Abigail Donasco. Ginpaidalom na sa swab test ang mga close contact nga mga nagpositibo nga mga pulis. Wala ta na balang kundi nila nakuha, ma'am, no? Yes, wala din. Kaya siyempre, hindi naman makita kung sino sa ila ang una nila nagbatsyag. Kaya taro man sa ila mga asymptomatic. Sa good vibes, ang imo nga hilig, pwede mo manegosyohan. Ini ang istorya sa isa ka soltero nga mahilig sa kape kag nagplastar sang iya nga pop-up coffee shop sa bisikleta sa kilid lang sang Silay Public Plaza. Ang iya nga istorya sa report ni Romeo Sobaldo. Wala ko na mag-why not nga mag-put up mga kasang pop-up nga mobile coffee. Si Roy Perono nawadaan sang trabaho sa sininga pandemic. Pero sa siniman nga pandemic, nakapinsar siya nga magsugod sang gamay nga negosyo. Kay tungod hilig niya ang kape, napinsaran niya nga maghimo sa pop-up coffee shop sa Silay. Wala sang permanent structure, pwede lang makasaylo-saylo sa lugar kay makarga lang sa bisikleta. Nag-uso kuno ang ining konsepto sa iban nga mga lugar. Gani ko nag-click sa iban nga probinsya, gintestingan niya man sa Silay. Uso naman pop-up nga coffee. Mobile, iba naka-auto, iba naka-bike. So, hilig mo ko sa kape. So, napinsaran ko na mag-why not nga mag-put up mga kasang pop-up nga mobile coffee. So, muli siyang outcome. Sa iya bisikleta, may karga siya ng mga kape, cups, creamer, kalamay, grinder, mini stove nga butane ang ginakarga, mga takore, French press, kag ang galunan sa tubig, ginadulong lang sang iya nga hinablos. Sa pag-order mo sang kape, iya i-grind ang beans kag timplahan ka sang luyag mo nga kape. Ang bike man ang nagaserbi nga lamesa niya sa pagpreparar sang kape. Sa kapital nga 7,000 pesos, nasuguran niya ini. Ang nagpamahal sa kapital niya, ang bisikleta nga iya ginakargahan. So, sa bike, baka Bakal mo gini bike ka na, una? Wala ka pag-bike ya? Bike.
sa mga gamit. Okay. Sa bala actually, miskan kung di ko gusto mag-pop up. Pwede. Ako sa page. So far, dili ka pa man lang sa plaza, Gaplastar? So, so pa-dirigil lang ko. Radio dirigil. Every morning? Every That's morning. Monday to Sunday? Yes sir. Kung weekdays, makapaubos siya sang tag 20 to 25 ka cups. Kung weekends naman, nagalabot sa 30 to 35 ka cups. Nagatinir siya sa plaza sang Silay humanila 6 ang aga tubtub 8:30. May mga suki na sa gani nga nagabalik-balik sa iya kun aga para magpangape. Yara ko so okay. Nagaga. Mga walking-walking, ano na? Lagi ko walking, jogging. Kaya sa mga bikers at Mga bikers, kaya pa din si mo, nagkapangapianay. Before sila maglakat. Before sila kapianay. Gani sa badason nga makalabay ka sa plaza sang Silay. Hapit makadali, kapita. Amo naman ni What Barb isa ka case may nag-close nga door but another door open for him nga naka-discover siya nga pwede siya ka-negosyo on his own. May nang nawadaan siya obra, no? Tuwadan siya obra sa pandemic sa sales siya kano before but tungod nga kilala niya siyempre mag-income isang soltero siya so nag-think siya nga hilig kong kape nga hindi ayahan niya sundon ko sa ibang nga lugar nga pop-up coffee shop. Tawag niya pop-up, mabike lang siya, bitbitan niya gamit, ibuka dito mga gamit. After naman niya, himos naman siya, kulit naman siya. Daw feeling ko ka salesperson by heart kit siya siguro, no? Kanangita git siya sang pamaagi. Namit ang kape niya. Oh, Barb, ang pabugtaw sa aga. Kamalo ko nag-try ka gid. Oo, libre pa ka to kape sa mga tao, pati. Kagabayan to mga balita sa Negros, subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagkakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Padaan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtog sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.